Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Uy, kamusta nagali si Sotelo, anak? Okay naman, ma. Amat-amat na siya nga naka-recover. Nakita naman siguro ninyo sang katapusan ninyo nga pagbisita sa balay. Nagbalik ng maayo niyang hitsura. Makita lang kagwapo niya. Hindi ka ihan ma-inlove sa iya, anak? Ano? Ma, saan ako ma-inlove sa iya? Kay tulog na silang opisyo niya, no? Ni hindi mo gani siya masugilanon sang madugay? Wala. Nagbutig ako kay Mama Dory. Kabay pa nga dalayo ng pag-ayo niya. Kag magbalik naman ang iya kapagsik. Kinabalaka na gid ang amay mo, anak. Nabalaka na siya sa trono sang hari. Nga ama? Kay paano ko no, kung hindi ini masalo ni Sotelo? Nga ano ko nang matabo, ma? Pananglit ka hindi magpasugot si Sotelo nga magbulo sa trono sang amay niyang hari. Basi kuno kung magtupa ini sa pinakamalapit na parentis ang hari. Kay wala man ini sang utod. Kag ina ang hindi nagustuhan ni Sato. Maayo gid kuno ang pagpamalakat sang pamilya sang mahal nga hari, halin pa sang una. Kag nagaduda siya nga magaliwat ini. Kun lain na ang nagadumala sang ginharian. Ma, hindi lang kamo magkabalaka gid ni tatay, Kag ang ginakabalakan pagid niya, amo ang kahimtangan ni Sotelo, anak. Alang-alang man nga pabayan mo siya. Amo gid, ma. Nagayom si Mama Dory. Apang masamay kong kasubo sa iya mga mata. Ma? May problema bala? Ay, aba, wala. Wala, anak. Nga ang nakapamangkot ka man sila. Ano kay... daw may ginakabalakan ka gid Ano bala, ina? Ay, sa banta ko, anak. Ang amay mo na lang guro ang dapat nga magsugid sini sa imo. Ma, nakahibalo ka gid nga hindi siya maghambal sina. Ilabi na kung makahibalo siya nga magalain lang ang buot ko. Ikan amo, hindi ko man pag-isugid Ano? Si Mama bala mo? Sige na bala, ma. Hindi ako manugid nga ginhambal mo sa akon, Oo na, isugid ko na lang. Ano, ina, mahaw? Nakapalagyo ko nung iloy mo. Amo man si David, kag ang mga anak sini sa presuhan. Ano? Oo, Lera. Nagareklamo kuno ang mga bilanggo dito sa idalom sang palasyo. Nga may dalagko kuno nga mga sapat-sapat. O kun kuto nga daw lubi kuno kadalagko. Pila na kuno ka mga bilanggo ang nagkalamatay. Kay ginakagat sila
Kag ginasuyop sang amo nga mga kuto ang ilang nga dugo. Kag nahadlo ko ng mga bilanggo. Kag nabalaka man ang nagadumala dito. Nga dako ko nung iya sa labton kung maubos kalamatay mga bilanggo dito. Gani, amo inai. Isa ka adlaw sina. Ginpagwa ang tanan nga mga bilanggo. Ginpasaka sila sa ibabaw. Kag ginpainitan. Kag mga tunga man kuno sa adlaw. Kag nasipot kuha ang mga kuto. Amo lang kag natulupangdan nga wala na ang apat. Ang una kuno nga natulupangdan nga nadula, amo kuno si Marcela. Sang wala na siya kuno makita, amo kagin pangita si David, kag ang duha niya ka mga anak. Apang wala na kuno ini makita bisan isa sa ila. Tub-tub subong. Wala pa gid sila makita, ma? Wala pagid lera. Padayon bala nila nga ginapangita sila? Oo. Kag sigurado kuno nga hindi mabulanan, makita gid sila. Kabay lang, ma. Lera. May posibilidad ba lang nga makalambot sila diri sa kalibutan nga ini? Imposible siguro, ma. Kinahanglan nilang pahanugot Ugaling makagamit sang lulutsan. Magluwas lang kung may nahibalan sila nga abyerto na nga daan. Apang duda ako sina, ma. Kung sa bagay, antes kanila makadtuan dire, kinahanglan anay nila nga magpangita sang paagi. Kung paano nila palakyuhan ang mga soldado nga nagapangita sa ila. Ay, anak, wala kasang dapat kabalakan Nagasali gani si imo ang hari nga maprotektahan mong anak niya. Ikaw pa ayhan. Nga hindi mo maprotektahan ang kaugalingon mo. Nakahibalo ako, anak, nga mapangapinan mong kaugalingon mo batok sa ila. Kung magkita ay manggid kamuliwat lera. Hindi lang sila magsala nga halitan kanila. Kay makadtogid ako sa kalibutan ninyo, anak. Maamok ako didto kung ginpabayan nila nga magkadto dire ang mga buiset nga ato. Ang mga mangunguma kuno nagahulat sa akon sa kadak-an sa palasyo. Maluyag sila nga makighambal sa akon. Ano ay han nagila tuyo? Suno sa akon tagpaalinton. Importante kuno katama ang kinahanglan nila sa akon. Magwa ako diri sa akon hulot at tubangon ko ang mga mangunguma. Ano? O malangari, wala gid sang nabilin. Nangin abo tanan. Kag nagalapad, pagin nga nagalapad ang kahalitan. Kung hindi man ni matap na, basi kung maglambot ini sa kabukiran. Kag mangin abo man ang tanan didto. O malangari. Pagkaduan ko sa akon mga tao ang among nga lugar. Maghulat lang kamo tanan dire. Ano ang nakita ninyo dito? Naglapat pagid ang halit, mahal nga hari. Matuod na mahal nga hari. Gusto ko nga makita ang nagakatabo. Subungid, makadto ako sa duog nga ginasiling ninyo. Gusto ko makita ang halit nga ginasiling ninyo.
Amo pa lang ako makakita sa pagpamisti kasubong sini. Patawag ko ang mga tao nga may ihibalo bahin sa nagakatabo nga ini. Kagusto ko nga magpabilin dire. Tubtob nga mahibaluan ko ang sabat sang palamkutanon ko. Kung nga nagsubong sini ang kadutaan sang palasyo. Ano ba ang ginabuhat mo? Sugod lang sa magsugilanon kami sang imo madrasta. Naging masako ka na sa paghimo sa nagkalain-lain ng mga potions? Ang isa ka kwarto, diri sa kundo, ginhimo mo na nga laboratory? Sotelo, pwede bala kita nga makabalik dito sa imo isla? Madamo sa mga tanong dito nga wala pa ako. Makuha lang ako sang binhi. Dason, makuha ako sa mga dahon, kag mga bulak. Para magamit ko na dayon karon sa gabi pagpauli naton. Sabtaan rin pamangkot ko sa ibo. Para sa din bala mga ina, na ginahimo mo. Dumi plano ka nga maghimo sa madamo Sotelo, palihog lang ay. Dalaan na ako dito. Total, 8 ka oras pa man ini nga pabukalan. Siguro, makabalik man kita dayon antes makaligad ang 8 ka oras. Bayaan mo nga nagasiga ang kalayo? Basi kung masunog kita sina? Ano ka bala? Blue flames ang ginagamit ko. Halin ina sa fuel sa isa ka daon sang puno sang kahoy para sa pagpangluto halin sa aton kalibutan. Hindi siya makasunog dito sa aton. Kagbisan diri sa kalibutan sa mga mortal. Ote, paano abi kung mamalhan ang ginaluto mo? Tansyado ko na ina. Antes ina mamalhan, nakabalik na kita diri. Gani, kinahanglan na naton nga maglakat. Subong na? Oo. Ate, sige. Dali ka. Ginbuklad naman niya ang iya mga pakpak. Sige na. Mag-uyat ka na sa akon. Oo. Ba, nano ka? Kwan. Nagsakit lang ang likod ko. Hinali lang ini nga nagasakit. Dason, madula man lang dayon. Siguro, kung maghulag mo lang ako sang hinali. Nga na ka nagapalanta sa mga doktor diri. Siling ni tatay, hindi ako mahimong palantaw sa mga doktor diri. Wala ka man sa pakpak Isa pa, ano ka bala? Ako gani ka may pakpak nagapalantaw ako diri. Ikaw pa ayan nga wala? Basi kon kapoy lang ako Basi ko na stress lang ako katama. Tugod sa akon? Pwede ba lang nga matabo, ina? Dali na. Ate, sige. Uyatan ka ikaw para nga makarakata kita. Ari na kita. Wala! Sotelo? Tulo ka ang mga kahoy. Ang mga tanom, kag ang mga kabulakan diri. Nagdugang na gid ang ilang nga katahom. Do paraiso tulokon ang duog nga ini. Nagkanto na ako diri sa madamo ka beses. Kag nakita ko kung paano sila nga nagdalag ko. Ay, pamati pa na sa kinahambal nila. Salamat sa pusyon nga ginatag mo sa ila sang nagdigad. Ikaw ang nagdugang sang katahom sang duog ni. Kag ginasulit ko. Salamat sa imo liwat, Lira. Wala sang anuman. Wala. Babe, paano na ako sini makapangayo sa mga dahon kag mga bulak sa ila? Kwan, do makahuluya na Wala na sang kaso sa ila. Dali ka. Mapalapit kita sa ila. Ate, sige kaistoryahon ko sila. Para nga makapangayo ako sa ila sa mga dahon kag mga bulak.
palibot. Paano mo mabatas nga bayaan ang duog nga ini? May mas matahom kag malahalon nga bagay nga nagaulat sa akon sa piha ka bahin sang kalibutan. Hindi bala? Ako bala ina. May iban pa ho. Ako ayan. O ko ng babae nga ginapangita niya sa iya kaisipan. Hindi pagbuhatay na Ang ano? ang magpaminsar sang wala. Hindi na itong pagbuhaton nga komplikado mga bagay. Pasensya na. Nalipat ako nga makahibalo ka magbasa sang kaisipan. Apang ara na siya antes nangin kita eh. Paano mo isiling nga hindi ini komplikasyon? Tungod may mga bagay nga pwede ilet ko. Kag may mga bagay nga ini, ikaw, kaya mo ba nga buyaan ang mga handurawan mo kay Troy? Oh, Sotelo? Magabiyan sa dagalinyo sa pagtumati ang magamatahong isukon sa itong subilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo! Nakahibalo bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization na kung